Ari sa aton sining nga linya si Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabanang, spokesperson sa BCP. Sir, may gabi dira sa imo. Welcome to Action Radio Bacolod. Ini sa Action Brian Morden. Hello sir, may gabi Sir Brian, sa tagpalamati isang Action Radio. Aha, salamat gid sir sa time. Pasensya sa disturbo sa mga gabi, sir. Ang NOC po maga-convoy halin sa Silay Airport going to Bacolod buwas nga adlaw. Pagabot di daw salon kuno sang BCPO. Ano sir ang preparation sa BCPO buwas sa pag-abot ni BBM kag ni Sara and then sa ilang mga kaupod nga nagapapili senador sir? Sir, no, may ginalatag kita nga security preparation sa para buwas nga event. Kag may 120 kita ka PNP personnel nga ipaga-deploy sa bilog nga Bacolod kung sa diin magahiwaton no ang ila kwa ni BBM. And as well as may sisinta kita nga bitaw man nga mag-augment para i-ensure ang flow sang traffic sa syudad sang Bacolod. Aha. So, kumbaga sir, ini subong tanan kuan na gid plastado na gid, wala na tabwas ang dapat nga kabalakan pa si sir kiti ikaw mismo may ideya kung ano ka init ang ngalan ni BBM sa subong nga election sir kag Inday Sara Duterte ano? Sir, preparado na sir kag plastado ng atong deployment para buwas no kag may kuan man sang aton nga kuan kapulisan mismo nga i-ensure gid ang nga mangin peaceful ang event boss. Aha. Sir, sa mga iban nga lugar ba sir pero why gid nato ni sir ginapangamoya sir no lay palayo nang gid ni like sa area sa mga Mindanao may ara to sir nga inabalang kung isa may mga bulubom babala sir how diri sa aton sir may mga K9 nakita man sir no nga ginaplastar to check sa mga dala sang dag sang iban. Sir, tanan nga mga event area was or posible nga pagakadtuan kuanan pagasipingon sang aton nga K9 unit kag OD diri sa Bacolod. Aha. Ang area sir open field sir no. So ano sir man so hindi mo 120 ka pulis lang ka gamay ikumpara mo sa gina-expect nila nga 70,000 sir no. Sir. Aha. So kaya lang sir sa 120 kaya lang ayan. Kaya sir, kaga may bulig man tagid sa iban man nga law enforcement agency ang buwas nga activity. Ay, okay. At least hibalaan naton. Sir, anong pwede dalon sa mga utod halin sa mga banwa kag syudad nga inabalang hindi na kamo mabudlayan sagi pa check sa ila kay ti kabalo naman ta subong may COVID-19 pa. Hindi na ta sagi ka hambal bla nga abrihing bag mo o kayang bag mo damo na bla sir. Dapat mabitbit pagid sila sina or hindi na lang. Sir, kuan gid sir kay may ara kitang screening or may pagaymuon nga pag-search sa mga entrance no nga sa tanan nga magtambong sa buwas nga activity. Check gid natin ginadumili ang gid ang mga pointed object ang mga bladed weapon or any deadly weapon. Kada is ang ilang magbitbit sang face mask. Ara pagid amon mo na pinaka-importante gid boss sir face mask gid ano ang mga utod ka. Sir, kabalo kita do hindi na gid man part sang pulis nga trabaho pero after sini ang basura bala ayan sir ambot ko makabulig kamo sir kung paano sila mapaayo no nga ibulsa na lang ang basura no pwede man na aguro sa PNP sir no. Sir, ang parte na yan, sir, sa basura, sa organizer na mismo. Yung magkuansi na nga sa ilang mga participants sa matumalambong buwas nga mag-observe man sang proper waste disposal. Sige. Sir, namuno mo gid man kay na ang parte sa traffic, sir. Apila to gani sobra pila ka bilog to sir nga bitaw gani sir? 100 plus man no? 60 ka bitaw sir ang mag-ensure sang flow sang traffic ba sa mga event area. Kag sa posible nga pag-aagyan sang grupo ni BBM. Sige. Sir, ang imo na lang panugyan sir sa mga driver, sa mga makadto diri buwas sa adlaw. Anong ila dapat nga paghimuon sir para sa aton gid nga security liwat tanan sir? Sa ginakwanta no sa mga motorista buwas nga kung mahimo
kung once makita na nila ang convoy no sang PNP as well as ang ining kwan sa ato nga bisita, kinanglan pag once makita kwan sila, magpahigad sila, just like man bala kung may ambulance, may fire truck, kung once nga makita na ang mga may nagablinker na or may marked vehicle na, immediately magpahigad gid sila kay siyempre mga VIP na biskan sino pang VIP amo ginang gina-observe no, dapat magpahigad gid ang mga motorista para diretso-diretso ang biyahe sang ining mga VIPs. Kagdason ang ginakuha nato no sa mga kauturan nga nagadipasahi kung mahimo likawan gid nila ang mag-unload or load sang ilang passenger nga naga-double park sila. Kailangan i-observe gid ang rules ang traffic rules and regulations no, para malikawan ang pag-traffic sa dalanon, and then ginakwanta ang mga magtalambong bus nga kung mahimo no, biskan ara na kita sa sulod, biskan may mga face mask kita, i-observe ta gid yapon ang social distancing kag i-consider ta nga ang mga katupad ta nga positive sila para at least hindi kita magkumpiyansa no, kay biskan to sa pagtambong-tambong ta kita pa ang magadala sang virus sa aton nga panimalay. Sige, amo malana para buwas. Ang gusto ko man lang palabot kiti buwas sir, maabot di sa aton halin si igwa mo. So dapat mangin aware na sila tonight pa lang agad nga di sila magproblema na diri sa Bacolod. Sir, yes sir, gabana. Salamat gid sir, mayong gabi, mabuhay ka sir. Salamat gid. Maraming salamat sir kag mayong gabi. Yes sir. Action Firing Line.